Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Antay 9 minutos nakaligat sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat na mayong hapon na naman. Sabado subong katapusan nga adlaw sang semana. Katapusan man nga Sabado sa bulan sang Hunyo tuig 2020. Sabado wala sang obra sa mga opisina sang gobyerno. Kag Sabado nga adlaw kalabanan sa mga tawo nagaranda di. Kag walda-walda ang opisyo. Yari kita sa PIT sa 27 sa bulan sang Hunyo 2020, 6/27/2020 kung wala ang COVID-19 pandemic mga kaaksyon. Kung tani amo na ini ang bulan nga masako ang mga estudyante kag mga kaaksyon naton nga mga manunudlo sa mga bulutuan, pribado man akon publiko. Pero bangod sa halit mga kaaksyon sang nga gintuga sa ring kagaw nga corona, imbis klase ti pahuway-huway anas balay kagahulat sang ayuda. Una sa balita, una sa aksyon. Ang palatuntunan Action Reports After Edition 441 Action Radio Philippine Standard Time. Magaserbe na naman nga palahinandigan ninyo tanan. Mga balita nga dapat ninyo mahibalawan right from where the action is. Sa mga kaaksyon tanga ng insuki na sa nga DYEZ Action Radio Bacolod, sa mga Facebook followers nga subong ti yara na sa masobra tunga sa milyon. Din man gabahin sang kalibutan pati sa putok-putokan sang kabukiran. Basta malabutan sang signal sang DYEZ Action Radio Bacolod sang sining waragwagan. Wala man nagatikal nga number 1, pero mga tao mismo nagasiling kakon AM radio ang hambalan sa Bacolod kag Negros Occidental. Wala na sang iban, wala sang duda kundi Action Radio lamang ang nagapanguna. Una sa balita, una sa aksyon. Sa lubos nga nagapasalamat ang tarantarang nga mga staff, management sang Action Radio Bacolod. Sa nalabutan nga masobra 500,000 ka mga FB followers, kag adlaw-adlaw nagadugan. Pamatuod lamang ini nga dako sa gihapon ang pagsalig sang ato sa nga mga tagpalabati alin sa dinumaan na kag sa mga baguhan. Tutok lamang sa masami bangod Action Radio Bacolod. Hindi gid magkataka sa paghatag sa inyo sang matudtod nga serbisyo publiko. Basta masarangan lamang, no problema. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa gihapon alerto kag ulan-ligmat lamang kita tanan ha sa lakat sa panahon bangod subong masami ang pagtupa sang ulan.
Antes na nagapungko din sa ato sa nga trono, nagpulubasiplat kita. Manari kita sa ikapat nga panalgan sang Well-Rose building. Nagtamwa kita sa babaw, nagtamwa kita sa dalom. Kung sa babaw ang makit-anta, galom. Kung sa dalom makit-anta, basa nga alagyan, basa nga dalan. Mara halong-halong ka nga tupa sa buong Dores na downtown area ho. Ang manipis nga talithi. Pagsige-sige basta talithi, bisan talithi lang. Nga danlog dayon ang kalabanan nga mga dalan. Diri sa downtown area sa nga Bacolod. Di tanto kadamo sa mga salakyan nga nagalinabay diwa. Partikular sa may dalan sa Burgos. Nga diri nahamtang ang ataw siri nga waragwagan. Kay na mayara sa nga tao nga nagasigitas dalom daho. Dito sa unhan, tinaglakat man to. Tingala mga tao nga nagalabas kilid dalan ba? Sa mo na alerto kaga ulwaligmat lamang kita. Bango na pagtupa sa ulan, mayara sang dalang mabalubugnaw nga dupoy-dupoy sa hangin. Damo subong sa mga kaaksyon naton ang nagasiliburo kag nagapilis ngoon. Resulta ini sang lain nga tiyempo. Idoble kung mahimo palang triple ang paghahalong naton. Pero may gid paminsaron nga antes magwa kamo sa inyo sa nga puloyan. Siguraduhon gid nga mayara kamo sa nga dalang proteksyon sa inyo sa nga lawas. Halin sa ulo, alin puduhan o kunting koyman. Amo nang delikado nga matupanda sa ulan mo, ato sa ring alin puduhan bla, labinigid kung pigaw-pigaw ng resistensya, kag ang ginatawag nga immune system. Dali ta siburo ko sa mga manok pa. Dala ka mo da payong, jacket, o kung mas mayong kung may kaputik mo da. Ay kung may kaputik ka mo, masuksok nyo na, kabilugan nga lawas nyo mahatagan sa proteksyon gidya. Di bla, minano ka bukbo sang ulan. Ang kaputi sa una uso pa ni sang 1980s. Bisa 1990s, mga estudyante, mga kaputi. Pero sa mga estudyante, mga ka-aksyon, medyo nahuya na magdala sang kaputi. May baligya pa naman kaputi. Ako na kuya magkaputi, madala ko kaputi. Importante may preparasyon. Batok sa malain nga panahon. Ang inyong kakson-akson na Marlon Hirvaya, oy, kamusta dara sa mga bag-ulamang bugtaw? Basta gani Sabado, kalabanan, naga-tipon puwersa ni, pulo pa huway-huway, naga-piyong-piyong sa kahapon adon, di basta la 5 mo ning inagbugtaw, nami na timpla kapila-binakon mga bulabugnaw ang lakat sang panahon. Sa mga naga-preparar na sa ilang siring palanyap po ron, sa mga nagaluto na nagalugay isang ilang siring sulod anon, sa mga nagakilis sang bugas para sa kalanon. Welcome sa inyo sa nga panatuntunan, mga taxi drivers, mga miyembro naton sang Operation Tulong Task Force ang Diwa Easy Action Radio Bacolod. Kamusta ang ato sa nga biyahe? Drivers ang bus, drivers ang POJ, way labot ang screwdrivers, basta drivers ano man nga sahi sa salakyan nga mayara sang monitor ka nagatutok diri sa Action Radio. Welcome sa inyo sa nga palatunturan, inyo ka-action na Marlon Hirvaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Ano mga balita nga dapat nga ito sa nitutukan, dapat tayo pahibalo sa ato sa mga ka-aksyon. Una kita sa balita lokal. Atensyon, atensyon, Bacolod nun. Bangod may balita na naman nga pihugid sa inyo makapakurisong. Sino abi hindi di magkurisong sa diban? Wagid na malipay basta amo ning balita o gali ka bang hindi ni malikawan nagakatabo gadiri ang ginatawag nga power interruption.
Ang brownout, buwas Domingo na. Una sa balita, una sa aksyon. Ang Sereco Central Negros Electric Cooperative nagpamalo nga mayara sang brownout. Sugod na sa isang aga tubto na sa isang gabi ay aragoy do si oras gid. Gantos kag sakripisyo. Pero sa masamiway man nagalabot na do si oras. I-estimated lang ni. Kung kaysa gani 12 oras ang nabutang, pero 8 ka oras pa lang nagligad, gabalik man ang power mga ka-aksyon. Ang rason sini, siyempre, may kayuhon para sa uli himalikawan ang dako nga halit, nga posible magaresulta sang lapnagon man nga brownout. Pero hindi bugos nga bakulod. Ipila lamang ini ka mga lugar sa southern na bakulod. Ang mga lugar nga apektado mga ka-aksyon dira sa area sang Sumag, Paharokoy, Kabog, pati Filisa. Pero hindi tanan ha. Pilagid lamang ini ka mga lugar porsyon gid lamang. Pati boundary sang Bacolod kag Bago. Gani preparar. Bagod may tiyempo pa. Kung may lulutoon, idiyahan na nga daan agad hindi mapanos. Kung pwede palang maluto, subong lutuan nyo na. Kung may plansahon ka mo na nga inyo sa panapton, susukon nyo bas, plansahan ang daan. At kung may hiling agawon, nga nagakinahanglan sang elektrisidad, obrahan na. Ano pagkidibal sa nga balita sa bahin sang lokal, tawagin lothang na naman. Alas 8:30 po kumasomenos kaida sang aga sa sitio Ulay, Barangay Prosperidad, Syudad sang San Carlos Negros Occidental. 63 anyos nga lalaki, linuthang sang 73 anyos nga lalaki man. Motsalingon 63, batok sa 73. Ang biktima nga 63, patay. Una sa balita, una sa aksyon. Ang taglothang ginareport nga hubog. Uy, nano iri. Investigasyon sang pulis nagasiling ang suspitsado una nga nagpalupok sang pusil. Punteriya sa hinablos sang 63 anyos nga biktima. Ang tiyote siyempre hinablos siya mo. Agin punteriya sang pagpalupok sang pusil. Siyempre mamangkot gid na. Namangkot siya sa suspitsado kun nga apang ang suspitsado imbes nga magsabat sa tagdlong naglali sa biktima. Como may pusel, ang suspitsado liwat nga nagpalupok, punteriya o konsentro na sa biktima. Tiniro sa makapila ka beses, ang suspitsado dasig nga sa bakay, kag nagmaniho siya sa ring nga Navara pick-up, itom kag nalagyo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang biktima gindala pa sa San Carlos City Hospital, pero wala na matabangan. Ang manabong abasiyo sang bala sang 9mm pistol na-recover sa eksena sang krimen. Ang lugar nga natabuan sa insidente, sustuman kalayo, alin sa istasyon sang pulis. Bangod na nga distansya ini sang kapin 40 ka kilometro. Amoning mabalubudlay sa mga layo-layo nga lugar bla. Basta gani mayara sang krimen, tiruhay labanay, tapungulay, pagkastigo, mabudlay respondihan sang aton sa mga kapulisan. Dapat sa mga amoning nga lugar, ang mga tao dapat magintindihan ay. Nakatutok sa mga kapulisan, mga kaaksyon sa nga ila sa investigasyon kung anugid ang rason kung nga una ginpalokpan sang suspesado ang hinablos sang napatay nga biktima. Sa dalagan sa istorya, medyo klaro nga ang may atrasuhan ay diri amo ang suspetsado kag ang hinablos ang biktima. Ugaling ti nasaksihan lamang sang tiyo ang pagpalupok sang suspetsado. Sa esa nga hinablos, siyempre mamangkot gid. Pero siya galiyang binalikan. 73 anyos nga suspetsado, dasig nga nagpalagyo, pamangkot na rin nadagpan bala sang ato sa nga mga otoridad. Ano man alaming ulihin nga balita sa angot sa krimen. Tutok lamang diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano bagid ang iban nga balita sa bahin sang lokal? Hala, sa Negros Occidental may uso. Uso nga ti daw hindi maayo bangod uso ang nagakatabo nga trahedya.
Bangod isa na naman kataytay, nagragaak, nawasdak, okon, narosdak. Una sa balita, una sa aksyon. Preska pa sa pinsar sa nga mga tawo ang natabo nga pagkarosdak sang taytay. Malapit sa Buenos Aires Mountain Resort, dumduman nyo ni. Sa barangay Ilihan, sunod sang Bago, Hunyo 7 natabo. Tipila pa lamang kaadlaw nagligad subong Hunyo 27 kita. 19 kaadlaw nagligad na kaaksyon. Isa na naman kataytay na rosnak. Taytay ini sa may sitio Pangpang, barangay Alihis, Banwasang Valladolid kay na lamang sang aga. Ang report nga sa mulod diri sa Aksyon Radio Bacolod, may ara sang truck nga sa Adok Bugat, naglalabay sa taytay. Way guro, gapati kita nga waay ni makayanan sang taytay. Kaya ang taytay maka-aksyon, may capacity na dapat nakasulat na sa kilid sang taytay nga amo lang ni ang kabugaton nga makaya sang taytay. Ang driver sang sering truck maka-aksyon pangayaw kag bag-o lamang sa kuno nakalabay sa mga taytay. Iway sakbalo. Paglabay sang sering truck kumutuman bugat. Way makasarangan sang taytay na rosdak gini. Ang taytay kung tawalan ni nga makahambal, masiling ni sa driver sang truck mo. Ops, di ka ni maglabay. Kaya ka bugat si mo. Di ta ka masarangan, isulto. Kaya ka man taytay, way baba. Hindi makahambal ang taytay. Sino bala ang may obligasyon o kung sa labton sa natabo diri? Pabangkot diri nga ahulaton tapaman nga marosdak antes kayuhon. Kaya man ang taytay importante ni sa mga residente sang isa ka lugar. Isa lamang ini sa mga alagyan para makatabok sa piyagkabahin sang lugar. Pero kung maguba na ganit problema gid na mayo lang kon mayara sang alternatibo nga alagyan bla. Kag mayo lang kon ang suba o kon sapa. Nga ginahamtangan silang taytay na nabaw ang tubig. Pwede mala na maubog sa mga tao. Kag makatabok sa piyak. Pero ti subong nga nag-umpisa na maka-aksyon ang tig-ululan. Delikado bangod golpiada ba si golpiada balang pagbukbo sang ulanhaw. Kag hinali man ang pagdalom sang akon pagbagosbos ang tubig sa mga kasubaan. Nakatabo ni ining bagosbos bilang ginatawag. Ang ulan gali sa Waita Kabalong, ang ulan dito sa babaw sa bukid. Korting bukbo to. Ang tubig mausoy sa suba. Korting bagosbos ya. Ibot lang kamo. Grabe ang damo-damo ng mga insidente na diri sa Negros Occidental. Nga may mga biktima nga nagapanglaba lamang ulihin na nila nakitaan kanabatsagan ang pagbagosbos ang tubig halin sa kabukiran. Ti kung kaisa mayara sang nabutang gis di malas. Ulihi ang ila sa nga pagsakas babaw. Aman ang ato sa nga likawan gid nga hindi na tabo paliwat. Ibalaon dugay-dugay paagi sa atong sa nga patrol, Aksyon John Diaz. Aksyon Nixon Tahom sa mga Aksyon Henry, no? Aksyon Nixon Tahom, Aksyon John Diaz. Nagpadulong gid sa lugar sang narosdak nga taytay. Ano bala ang rason? Ano bala? Kadugay. Pila na balang edad sa ring taytay ni? Kag nga wala matukiban. Nga huyang o kon gabok na gali ining taytay ni. Di kon aksyon ninyo ang driver subong, okay? Kon bakod-bakod ang taytay, kag magsulosobragid man bisa kapasidad sa kabugaton nga masarangan niya. Kon bakod-bakod lang taytay, kag kon bulabag-o pati, hindi ba na siguro marosdakid sa rayon? Hindi ba na siguro mag-surrender na yun, Pero basi, tuod dugay na, no? Way ba lang makitaan nga may mga gabok-gabok na gali? Live from where the action is, Aksyon John Diaz, ato nugadugay hibalon. 4:57 Aksyon Radio Philippines Standard Time.
Dalawan taraman ang balita sa bahin sang nasyonal. Ang gobyerno sang Pilipinas mahulam kwarta para idugang gasto sa pagpagig-away batok sa kagaw nga si Corona. Una sa balita, una sa aksyon. Subong adlaw si Finance Assistant Secretary Antonio Lambino II nagsiling ang gobyerno nagaplasta na sang mga plano para makatipon sang 436 billion pesos, 436 billion pesos, kung sa mga dolyar pa, 8.72 billion dollars. Ipaagi sa loans, halin sa foreign sources, halin sa ibang nga pungsod para mapadayon ang COVID-19 response kag mapabakod ang ausdang nga ekonomiya sang pungsod sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Ginatawag nga foreign loan financing para sa kabugusan nga isa ka tuig. Inbase hambal nilang bino sa sound debt management strategy sang administrasyon subong. Ginako man nilang bino nga kon utang ang hambalan, medyo nagdako na gid man ang utang subong sang Pilipinas bangod sa giyera batok sa COVID-19 nga wala gid sang sinuman nga pungsod, sinuman nga nasyon sa kalibutan ang nakapreparar. Hambal nilang bino, amo man ni ang ginahimo gani sa iban nga pungsod nga umusdang man ang gila sa ekonomiya bangod sa sining pandemya. Dinayhan mangutang ang Pilipinas man. Siyempre, iti kon pungsod nga damo kwarta. Kilala nyo man naguro ko na ng pungsod nga damo kwarta. Isan gani uway nagamuno ang Pilipinas ga padala bulig, ini nga pungsod. Basta aliado lang sang Pilipinas. Siyempre, number 1 tang pungsod China Pungsod nga manggaran, impluensyado, poderoso. Pagluwas na araman ng Amerika. Kung si Presidente Rodrigo Duterte, ayuhay ba sila sang Presidente sang China? Ang China kag Amerika Presidente nila nagalainay buot. Nagasinuya ay sila. Pero si Presidente Rodrigo Duterte, okay ang relasyon sa Presidente sang China, okay mga na relasyon sa Presidente sang pungsod Amerika. Ang Presidente sang pungsod Russia gani ti idolo pa na ni Presidente Rodrigo Duterte. Iban pa ganyang mga nasyon, base kung nagahipos-hipos malang, pwede manggoro magkapahulam sa kwarta ni sponsor sa Pilipinas. Si Presidente Duterte nag-ako ginagidman na, nga ubos na, matamat nga ubos ang atong sa pundo sa gera ni ho batok sa COVID-19. May ara gani mga ka-aksyon nga nagasiling nga base kung maapektuhan ng eleksyon sa tuig 2022 bla. Kaya magsiling kita eleksyon sa Pilipinas, kakinahanglan man na sang pundo, kinalaman na gastuhan sang gobyerno sa Pilipinas. Tinano ni, matabo ni, base kung why naman eleksyon sa 2022. Dua baya ka eleksyon sa 2022. Sa tuig 2022, ang ginapaabot, national election, presidential election. Di mapili naman ta presidente, vice-presidente, senador, kapanaog sa dalom. Matabo na sa bulan sa Mayo, pag-abot sa bulan sa Disyembre tuwig 2022, in-schedule naman ang barangay eleksyon kay Kunway Kwartang Pilipinas. Kasi Kunway eleksyon, subo-subo naman sa mga nagaplano magpapili sa mabot nga 2022 nga pinili ay. Bantayan talaga. Sa saring pagpangutang, pagpangahulam sang Pilipinas ang kwarta, siyempre kung mangutang ka ba interes, ginaya, mag-loan ka ba interes, ginaya. Damo sa mga eksperto sa financial ang nagasiling ako nag-insakto lamang ang paggastos ang pondo insaktong pagbahin-bahin sa kwarta diri sa Pilipinas ang utang bisan pa may interest amat-amat gidina nga mabayaran. Una sa balita, una sa aksyon. Ang balantayan amo ni. Kung ano naman ayhan ang mangin komento kag reaksyon sa mga kritiko sang administrasyon sang mga ginatawag nga oposisyon. Una sa balita, una sa aksyon. Total kritiko kag oposisyon na ginman ginmuno ta. Ano pa giniban sa nga balita nasyonal ari suyaay, away kag kontrahanay.
Amo ning mga hitabo mga kaaksyon nga hindi gid madula sa panggobyerno sa Pilipinas. Subong nakasentro ini sa administrasyon ni Presidente Duterte kag sa grupo ni Vice President Leni Robredo. Halos tarang nga kritiko ni Presidente Duterte ara kay Robredo. Hindi man tanan ha. Halos pati ang mga sadto aliado ni anay Presidente Aquino. Subong nga maging na pangatubang nga pinasahi nga krisis ang Pilipinas dala sang COVID-19, ang bantayan ay kag-away sige Japon. Ang balita mga kaaksyon nga nagligad nga adlaw, si Robredo nagmuno sa mga kakulangan sa administrasyon sa pag-akto batok sa COVID-19. Pati ganing pag-asto sang pondo sang Pilipinas sa COVID-19, pati ang espesyal nga poder na ginhatag kay Duterte gin question. Subong nga adlaw ang Malacanang paagi kay Palace spokesman Harry Roque nagsabat sa mga patutsada sang Vice Presidente. Ang siling ni Roque ang ginaobra ni Robredo subong amo ang pagpamantay sa mga kakulangan sang administrasyon para kung may makitaan munuhon dayon sa publiko sa rason nga para lamang makascore kung sa mga hampang pa nga basketball makapuntos. Ang ginatawag nga political brownie points gamit akong paagi sa Duterte administration. Una sa balita, una sa aksyon. Ang hambal ni Roque mga kaaksyon ang mga pinabuyan nga akusasyon kon critical remarks ni Robredo ang wala gid sang basihan, totally unwarranted. Ang patag pa ni Roque, ang administrasyon subong ni Duterte ang tuman ka-transparent wala sa ginatago kung may kakulangan kag sara ginaako man labi na sa away subong batok sa COVID-19. Siling ni Roque di malikawan bago ng pag-away sa COVID ang isa ka collective effort. Away sa hindi lamang ni Presidente Duterte kundi away sa tanan isa ka whole of government approach. Una sa balita, una sa aksyon. Siling ni Roque, may mga shortcomings gid man. Pero may mga maayo man kuno nga nahimuan. May ara nga wala nagmadinalagon, gintingwaan man pero wala nagmadinalagon. Mao mo ni sa Pilipinas sumalin pa sang senadto nga panahon bla. Wala gid nakaagi sang perfecto nga presidente ha. Karmi gid may manogbantay sang sala. Mayo lang kung tandi kung nagabinantayanay ang mga opisyal nato sa gobyerno. Basta taran-taran nga pigado hindi magutman ang bulig nga para sa tao ihatag sang insakto kag magbalay sa mga programa o kon proyekto para sa kaayuhan sang taran. Una sa balita, una sa aksyon. Lasing ko sa Action Radio Philippine Standard Time. Ang saka sa plitihan sang mga fast craft ipatuban sa nakaunang simana sang Hulyo. Importante ni sa mga kaaksyon naton nga nagaplano magbiyahe balik diri kag nagaplano magbiyahe halin diri pakadto dito sa iban nga probinsya. Lauman nyo na nga mayara sang saka gid man sa plete sa fast craft. Ayo man nga to sa mga kaaksyon nga mga negosyante ay kundi sila magpasaka, pati yung mga drivers na ito, gani sa mga POJ, kayo na tas-tasan ng plite, kaya parang di sila mapiyerde. 506 Action Radio Philippine Standard Time. Ibalaon tara mga ka-aksyon, nano ang sitwasyon sa area, nga padulungan personal sa ato sa ringa patrol, Action Jan Diaz, Action Ninyo Bugina, sa area ni Sang Banwasang Valladolid, ang ginmonota nga tay-tay nga darusnak. Sa patrol, Action Jan, mayong hapon, please come. Mayong hapon, Action Mar, mayong hapon sa totalan nga patrol. Ang aton aksyon, ang aton patrol live karon nag-report rin mismo sa area sa Barangay Alihis sa may sulad, sa may banwa naman sang Bago. May angot sining pagkarusdak sang isa ka tay-tay mga aksyon dari sa area mismo no, sa Barangay Alihis. Sining nga mga tunion, makita nato dari. Action Jan, ang Barangay Alihis sakop sang Valladolid. Valladolid, okay. Valladolid. And ito sining nga mga tunion, ang sitwasyon dari sa area, ongoing dari ang pagkuha abi. Sining nga pila ka mga
feeds mga kaaksyon kay balo ka ining panel track nga mo ni ang ari tigyapon sa narusdak na taytay nga wala makuha aksyon na mar may mga kargada ini nga pila ka mga sako man mismo siyang feeds no so ongoing di karon ang ilang pagkuha sa may dalom gid mismo ilabi nga diri sa may taytay area mga kaaksyon nakita natin sa lugar ini gina-check naton ang weight mismo sa panel track bakit siya may posibilidad no kaganong pinakarason una nga nagarusdak ini compare naton aksyon na mar sa una nga laragway nga aton nga nakita Andre pagid na ko smooth pagid aksyon mar ang taytay kay ginamatamat guro nila bala kuha kuntani ining karga no nga mga feeds mga kaaksyon o galing kay na bangod siguro sa kabugaton sining panel track dako ni mong ang do wing van balakson mar no wing van ini siya ang kinakargahan sa mga mismo feeds nga mo din nagtanong sa mga natin Andre area sa nga barangay Alihis na kaaksyon. Anong taytay aksyon dyan? Ang taytay, ano kalaparon? Human siya sa ano nga kwan? Simento or nalo? Salsalon? Ining taytay, himo isa sa metal. Kangay ito bala sa may area mas ng Buenos Aires. Doon ang sitwasyon niya, no? Metal and then may metal bars lang mo ni bilang foundation. Hindi ka dito makitaan pa kung ang sementado yung balang pundasyon sa dalom. Pero tanan, bilog nga parte silang taytay, tanan sa metal action mark. Amo na rason siguro nga posible nga adasing nga pag-usmod. Kita na subong ang goma song sining panel van, ako ring van, naari na sa may tubig nga sa tubig na gibas ang suba action mark. Na usmod na gid. So ang ginobra rin nila kay kumo wala ni malabyan ang iban nga mga lugar diri. Ora na mga salakyan pasulod sa lugar. No inahimo na lang nila action man nga kung makakaskin man no kay para mapagyan ko tani sa iban no ikaw na lang. Ano gamit mo? Wi-Fi man? Okay. Sige. Action man ara sa Facebook mo. Sakson, ang arat na may live kita sa area. Sikap diin sikap. Arit kayo na si Kapitan. Sikap, diin si Kapitan. Ginapita ko si Kapitan. Wala si Kapitan. Si Kapitan arit kagina sa area, sa tanikwanat ng sang stated action mo. Ang sitwasyon sa area. Wala si Kapitan. Wala si Kapitan. Si action arit mo. Sige, check ko tanay kung narin sa area si Kapitan sa barangay Alihis. Si Kap naglakat. Si Kapitan, oo. Check natin si Kap. Then si... okay. Check natin si Kap. Kap, ito tanay Kap. Ayon tanay si aksyon na ninyo kay Kapitan. For gamayang detalye, sinigling sitwasyon sa lugar. Doktor, ano, Kap, may gabi aming hapon. Kap, ano kanina ito, Kap? Ramon Morillo. Ramon Morillo sa barangay Alihis Banwas sa Velodrid Macacson. Kap, detalye lang, ano na itabo di kahapon? Ang natabo sini, bali ang taytay ni Ramon is wala na mong 5 tons na ni ang limit. Okay. So, interview ko kaida sa driver ang kabilugan sang bugat mga 35 tons. So meaning, over capacity ang buhat sang salakyan. Okay. So, ang problema namon subong, kay naguba, ang pag-agi, sulod sa mga pumuluyo, servisyo para sa ila. Ilang din naging kontingalani, ang humay, hindi magawa dire, kung hindi makayo mas temprano. Okay. So, ginpanawagan namon ang mga engineer sa province, o dire siya namon engineer nga na-assign sa Banwa, nag-coordinate kami nga masyerli, mapatigayon na maubra liwat. Kaya kung hindi ni siya makwan, in time of emergency, kabulay sang pumuluyo magwasulod. Ilabi na gini may mga page, may mga tiyangge, mag-marketing sila, kabulay nga hindi makatigayon dali-dali. So, nag-istorya na ko sa driver nga kung pwede, makapinan sila material, obral provisional nga taytay para nga ang tao, ang pumuluyo, makaagi-ligwa lang. Ano ni ba pamangkot ka na Di ba ang taytay 5 tons lang ang limit? Ikaduha himo sa metal, hindi siya himo sa semento or kahoy, di ba lang? Oo, hindi siya. Ang 5 tons ka ini, ano lang ni dapat na makalaban?
ang makalabay na ni mga kuan siya ng kiri na may karga nga humay nga taga 50 ka ba hindi na magsobra para nga ship ang amon di nga taytay. Okay, abang ang kotihaw kap nga naglabay ni sang Sunod sa interview ko sa driver nga ma-deliver sa Bico, pinparikta di siya for backing. Okay. So may ginpamangkutan siya nga kundi lang porsyon sa backingan. Ang hambal sa ginpamangkutan niya nga rekta lang. Ang problema kay pag-abot diri, rekta gid man sa tuod, pero wala ma-estimate ang kay nga madamit. Mo silingon first time na din naglabay. Oo, ako di siya first time na din nga naglabay. Okay, so dire-diretso sa. Oo. Wala na ka nakakita earlier nga backingan di tari. Okay, siko lang taon na pon. Damo available pa Amo na gali nga siling ko dapat once to the drive mapan ka man iso wala po para makakita ka sa backingan mo nga hindi madami sa among diri taytay. Kaya kung di siya, diretso lang ko ng instruction mo. Likod dapat pag ako diri sa taytay, naman ko diri sa pumuloyo kung ship bala ang taytay ka dapat agyan sang over capacity nga salakyan. Gari ama ko 35. O, kung may karga mga 400 ka bags nga fit. Kung mo 400 ka bags nga pitit bugat-bugat niya para sa karga dra. So ang tabo di subong kap, si perwisyon hindi malabyan, gubag. Oo. Amo na gani nga ginapan ko diri ang head nila nga kung pwede provide nila material kay para nga maobra masyerle para nga mga was sang taas sa pumuloyo hindi man perwisyo para sa ila. Ila binagid ang kabataan. Kaya amo pa nila kadto pa sa tingulan, balagyo, ma-cause giniya sang baha. Ito nga hindi na mahingagaw kayo kay ang arurok na maagi. Ma-stop na siya kag ang tubig ma-apwak niya sa mangita sa bal na pagagyan ilabi na gid maepektuhan ang kanan ng mga humay nga bag-o lang na direct na tanong. Butingon gaani Hindi pa ang basingon nga bag-o lang transplant. So ang matabo sa bongkap di kay hindi di maagyan may possible nga alagyan ang Dito malibot sa iban nga barangay pero malayo na kag ang dalan hindi man dito maayo kung may emerensya imo makaabot sa ospital epekado ng pasyente. Kap pila ka hours kon maglibot? Mga 1 hour guro. Iban nga dalan. Ano na di mga barangay sa piyak? Ang iban nga barangay ang mga barangay katupad diri Duldol, Ayungon, Gintorilan, Batuan. So, adere sa piyak, sako pa nakaalis. Oo, may porsyon dira nga sako pa na sa barangay alis. Pero may boundary dira, iyan na sa barangay Ayungon. Okay. So, ang ang promisa, kagano ni matapos taytay, kayo, nila yung agaw, sino magasto ka? So, nagkanto diri ang engineer kinasang province, engineer Gari sang Valladolid. So, ang balya sa akon nga patigayon na dyan sa engineer sa province, sa Kaigov, masyerli, ma-repair o kung makayo ang taytay. Siya ang about the part naman niya sa Siya mo pa ng istorya ako namon, kay ging blatter na isang pulis, kinkuhaan siya ganit isang driver, isitulon pa ni namon nanay kung ano ang mabulig sa gamit. Magkunta ko timing, kapag labaya, wala iban ng mga tao nga. Wala. Wala man na lang driver kay siya lang isa YL per na upod, why man isang iban na ara sa taytay. Taytay. Pila ka mga pamilya apektado sa piyak? Sa pamilya siguro kasus ka daw mo mga sobrang 100 siguro ka pamilya ang makakuan. Di way labot sang nag-agi di nga iban nga barangay. Ang dira lang sa side sa piyak mga 100 families dang ipikan. Oo, mga 4 ka barangay. Ano na yung temporary nga obrahon? Mabutang ka mo taytay dara or dito na ang amo lang ya para hindi man perwisyo kang hindi man hudlay sa pumulong basulod may mo lang kami di ng temporary lang taytay nga nahuman sa kawayan para nga safe man sila sa pag-agi. Samtang nga ginakonstruct ang taytay, amo nang imo namon di anay. Delikado, pagit kayo download na subong kap. Hindi ba tangalang namon sang gabayan na may kaptanan ang tao nga mag-agi. Kap, ano na lang, pwede sa kawayan nga obraw nyo na salakyan, kalabay, motor o dapat tao? Tao lang. Hindi, dapat ya ko ni himo na mo nga para magyati nagtubi ng gasto. Ang amo na niya para lang sa
sa kumuloyo lang nga mag-agi lang, waso lang makalabay lang. At least no kagabi, diri, amo na rin problema lang naton kay hindi lang gid malabyan ang lugar. So subong, ano ni ginobra nila? So ang ginahimo nila subong ang ginaplano kung paano nila ma-pull out ang wristband sa dalom sang Taytay para mapasaka, para nga mahawas ang tanang nga mga damage sang material sang Taytay. So iniswaon na lang ginabilog nga mga parts na. Oo, po, ginakanandit. Kaya para nga ma-estimate sa engineer kung anong nga proseso naman sa pag-construct ng Taytay. Ay di ano lang ka background lang. Pila na ni katuig ang First term ko na 2005 na damage man na hulog man din isa ka dump truck na ginkargaan sang filling materials namon sa pihap na damage man. So kin-construct liwat mga 15 years na ni. so 2005 as the last time nga naguba ining Taytay and then gin-reconstruct. Pero during that time, the same man nga ang tan sa kabukaton. Mas kwanto mas dako siyang inigidya nga karga sang wingban. Okay. Kasi ako naton this is only 4-5 tons lang gid no nga no lugar. So dari lulutsan and kalabanan sobra sa mga tao ani lang pagpagwas ng produkto dari gini common ga agi. Iban nga barangay dari man nga agi para malo riktada away na sa iban nga ginagyan. So na go back So subong kaon pati yung feeds ko ingagaw nila gina pull out ang tanang nga feeds nga mala pero may ara gida nga do 100 ka bags nga way may ngagaw wa kay ara na gina paidalom ang sako sang feeds. On the cup, doon ako smooth pag... Oo, kay sigun sang bugat, bidya kabugat niya kay na bidya, porque na panamon. Ang basol sa driver, aray kadamo. Pero actually, why na kami mo kay tapos na nagamit. Action Mar? Anong, may tawag na sa Taytay? Kay kalaban nga Taytay, may ngalan mo? Ano nga lalagay sa Taytay? Sitio Pangpang Bridge. Sitio Pangpang Bridge. Oo. Atong mga barangay action dyan gen Munoya, Doldol, Ayongon, Genturilan, Batuan, amo ning affected barangays? Yes, sa babaw sang Taytay. Dito pa ubos na. Amo lagi na isang Taytay dara sa barangay Elihes, wayan iban? Kapa mo lang yung Taytay sa Elihes, dali nga pwede malabyan. Oo, amo lang gid nga Taytay. Kapangabal mo kaya nga libutan nila, ano tong area? Ang pwede magyan nga makalibot sa Piak, barangay Duldol, pag barangay Ayungon nga pwede makalibot ang salakyan pagguwa naman. Wala na na Taytay nga lagyan. Wala na. Ano lang ito na naka-rough road? O rough road lang siya. Barangay Duldol ka malibot para makatabo ka din. So Kap, subong anong plano naman yung sa barangay in terms about this one? Ang plano naman din sa barangay, suportahan lang naman na isang temporary na Taytay para nga ang kumuloyo hindi magsakripisyo, hindi mag-problema sa guwasulod ang mga na. While nga nagahulat kami isang aksyon sa probinsya, kaya mula na ang mga naman para nga hindi man pala mag-perwisyo, hindi man mag-problema ang kumuloyo. In time of emergency. Ulan-ulan? Binagili ka pa kato naman sa tingulan, ang baha, ara, kung magbaha, why na ginagyan ang kumuloyo? Luwas kung maglibot sa iban na barangay. Okay. Kapitan, ano ganun? Ramon Morelio. Kapitan Ramon, thank you. Good morning hapon. Jan? Mar? Ang kasangkaron kag kalaparon na lang sang Taytay. Paano kayo kalapad ni Taytay? Mga ang continental conference ni sang Taytay mga 16 by 60 feet ni korok posible. So 16 ang kalapad, 60 feet na kataason. Amo na. Kalabaon. 16 ang lapad, 60 ang laba, no? So 16 by 60. Amo na ang ano. At kapang foundations to nga semento or wala na foundation? Wala na pundasyon, bali stela ni tanan. Dito straight lang. Wala itong semento na butang. Wala siyang pan-supporter na sa tunga ka porsyon. This is size, action dyan, this is size katapak ang kasangkaron niya? Kasangkaron is ang lapad. 16, 1.6. By 60 feet ang length. Okay, sige. Thank you ka pa may ngapon, Diwat. Okay, may ngapon, Master. Action Mar si Kapitan Murillo, Ramon Murillo, sa barangay Alihis, Banwa, sa Valladolid.
ining may angot sa ritalis, sining pagkarusdak, sining Oo. taytay. Akson dyan, ano pagkarusdak ya? Daw nag-intervene taytay? Oo, natunga gid. Ara sa tunga ang ragaak ya? Yes. So, do nagbika, sa nung nag-alar letter V siya? Letter V siya, kay ti ang kabugaton, Oo. aras tunga tanan mo. So, ang salakyan, ang parts ng salakyan din ang aras dalom. Ang bilog gid yung lawas, as dalom na. Abilogigid, nadagdagid siya. Nadagdagi sa kay base, bilas ang aras sa tunga-tunga, Akson Mar. Mhm. Nagusumod, narusdak ang taytay. Mhm. Kay kung compared to sa may barangay, Ilihan, sa may bago, sa start pa lang dari pa lang sa unahan nga portion sa taytay, narusdak na ya. Dari yan naman sa version, dari sa sitwasyon sa may area sa barangay Alihis, sa tunga-tunga, isa mismo na tungaan, gid. Pag bulabot tunga, dito, gid kag narusdak, Akson Mar. No? Why na naguro akson dyan, why guro abiso no? Pabalob lang, amulan niyo, 5 tons lang limit, why guro da? Why the signal sign or any symbol nga nakapunta nga 5T. Compare dito sa may sa may Buenos Aires nga may symbol kato nga 10C or 10 ton. Dariya wala any symbol, Akson Mar. Sobra-sobra ho? Sobra sa 30 tons gid do. Times 7 wala, Akson Mar. Gani, 35 tons. 400 kasako sang feed. Kay lapit na dibi ang babuyan bilang before farm. Patulod ka diri dito na sa ulunhan pila ka kilometros man ang kalayon. Dito na namtang ining piggery, poultry man na sa muna sang ga-produce ang mga meat, baboy kagiban pa. Amo na nga diri sa diretso galing kay kabalo ka, Akson Mar. Kung nakitaan niya diri, before ba sa taytay, may pwede di sa karakudako sa lugar nga pwede siya kabaking. Kaya mo tamba ko kayo na kay Kap, nga damo sa lugar nga pwede ka kabaking, nga nagdiretso ka gisaytay man. Kadako gali isang truck action dyan, no? Pila ka wheeler na? 2, 4, ano ni? Do 16? Baka dako kakalaba nga size ng truck na eh. Laba-laba ni, ng wing van, balakson mga pang delivery, Sus, kidaw. kabog at tama. Kaya ko 35 ton, wala po kabugat na yan. May symbol diri nga, wala. Wala man sign. Okay. Kahit nagupa damage ang iyang kaha bala, no? Ang ulo yan nagtiner lang, nagdikit. Ang iya galing kaha mo ni na tumba do nagtakilid, Akson Mar. Do sunto nga nagkradagdag tong mga unod sining feeds, no? So lang to na to damage gid ang iya naman diri nga kaha. V4. Okay. Ang komaya. Amo naman sa background, amo ni ang ginabutong subong nila para mapasaka. Pati kaniyang pertahan sang wing van, nagkakaka sa rilo sa kilid, pasaka na lang nila. Guba, kaya Akson Mar ang bilog nga taytay. Amo to bin problema kay wala sa tunga pagidya, way pa foundation, wala kong pundasyon. Amo na nga paglabot ito nga sining track posible na lang usmod gilayon mga ka-Akson. Amo na, ang pinaka-original sitwasyon sa area, malaki iti wala man may nasamaran, wala man may isang pilason abe sa naglunta diri nga aksidente na pagkarusdak sining taytay mga ka-Akson. Manawag nila sitio Pangpang, Bridge sa area sa Barangay Alihis, Banwasang Valadolid. Arrive report ikan diri sa lugar mismo with Akson Eric Magmano po natin rin Akson Ninyo Bugina, mga ka-Akson rekta rin sa Baslon at naglibot sa Baklod Akson John Diaz. Una sa Baslon sa Akson, sa Baklod Akson Radio. Salamat Akson John. Reporting live gikan dira sa maya sitio Pangpang. Oo. Sa mga drivers ang grabik bugat na nga truck dapat wala pa mangkot ka mo anay sa mga residente. Tapos wala naman na oga. Mangkot ka mo na kung makaya. Ang kabugaton sang truck nga ginadala niyo kayho sobras pilot ka kilo. Ang kabugaton sang truck 5 tons lang limit. 35 tons to yung kabugaton sang iya serege na marihong truck mga ka-Akson. 5:27 Akson Radio Philippine Standard Time. Ini nga bahin dala sa ato sa kaluan sa Panyawan Herbal Capsule with Mangustin. Hindi mapauli si Iban ang milagroso nga kapsula. Sa simple nga tawag sa ato na minisa ang manunggal. Kung nagaproblema naman kamo sa pagpalang luya sa inyo sa nga lawas. Man sa mga panahon kung may time nga init, may time nga bugnaw. Di man mayo sa ato sa nga lawas, dali magluya.
Istingi ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Siguradong nga makabulig gini ang milagros nga kapsula simple nga tawag sa ato na minisa ang manunggal. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, ag sa ibang nga butika sa inyong lugar. Magluwas sa Panyawan Herbal Capsule. Kung muscle pain naman na paghahambalan, yaraman ang Panyawan Element. Panyawan Element kag Panyawan Herbal Capsule tanan himo sang said marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aton sa nga pagpanubalik ak nalista nga ato sa di first batch sa nga monitor sa ato sa nga live stream. Balik kita pagkatapos kidlawang sa di. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y samsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Action Radio! Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang Ang Balita Action Reports Afternoon Edition. Stay healthy, live better with Life Extension Vitamin D3. Ang ato sa nga pag-maintenar sa healthy levels sa vitamin D3 sa ato sa nga lawas, makabulig pa pag-on sang immune system. Vitamin D3 nakabulig para mapahilayo kita sa risgo nga matabikan sa maratian kung masakit labi na ining makamamatay nga cancer. Ugalion gid nga magtumar sa masamis ang Life Extension Vitamin D3. Isa lamang ini sa madamo nga produkto sang Life Extension Philippines. Ayara sila libre nga konsultasyon sila sa klinika na hamtang sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Diri lang lapit sa likod lang sang Action Radio Bacolod. Di ka mo budlayan magtultulo sa kanya sa klinika. Aras kinid sandalan lang merada Life Extension. Life Extension Vitamin D3 536. Una sa balita, una sa aksyon. O yung fast craft ha. Mayara sa natalana nga pagpasaka sang plitihan. Action Radio City Hall Report. Bacolod City Hall nga balita with Action Art. I hope on Action Art may hapon please kabin. 60 to 80 pesos action na Marlon amo na ang balubanta karon kung na-estimate iya sa mga fast craft operator nga posible ipatuman nilang surcharges o kung increase sa plitihan. Umpisa sa naunang nga semana, masunod nga bulan no, sang Hulyo, ini matapos nga ang experience karon sa mga naga-operate rin nga mga fast craft. Tumangin Action Marlon nagpunhod. Gini kay 50% lang gino sa ila sining total capacity ang pwede nila ma-accommodate nga mga pasahero nga nagasakay halin sa Bacolod pagkanto Iloilo by sa Versa. Now, sunod diri kay Mr. Franca Carmon, operator sa Wisam Express. Sunod sa iya ang social distancing regulasyon ginapatuman sa gobyerno bilang isa man sa mga measures good kuan pala magkalikaw no sa posible paglaptas ng COVID-19. Amo ning rason in which willing man ang ilahan ay nga mag-cooperate sa sining sahi sang kasubuan. Diyo galing lang kay kumo damo man ang mga expenditures kag especially kinahanglanon Manila ang ila operation magpadayon. Amo rin ang ila sining ginaplano
sa masunod nga bulan sang Hulyo. Now, suno, iyang kay Mr. Frank Carbon, subong 275 Axel Marlon ang sa economy mo. May ara economy aircon nga medyo taas-taas. Pero ang mga nagsakay sa bahin sang class A, AB, medyo mahal-mahal ang plitihan. So hindi lang nila matag yun subong ni Mr. Frank Carbon kung pilagid ang exact amount no para sa economy kay siya niya inadepende pa sa amon sumanda pero 60 to 80 pesos all in all ang ginalantaw nga increase Axel Marlon sa plitihan. So sunod diri sa ila kabay pa maintindihan mas ang publiko especially sa mga manugsakay bangod sa sining ginadulot nga problema gihapon sang pandemya. Yari nga parayag ni Mr. Frank Carbon. Tungod kay tunga lang pasayrong ginalaw sa amon tungod sa physical distancing drop 50% capacity. Okay. Base tagaan kami nila siguro public safety nga subsidy sa fuel. Base starting guro July, somewhere first week of July. So charge tawag. May possible increase. Yeah, may amon ang guay na. Oo. So kung may ara na kamo sir nga daw inalantaw nga mo na ang kadakuon or siguro between 60 to 80 pesos gina-compute namon na based sa previous to ang madula namon nga pasayro is around 25%. So ang increase sa rate is also that much para makover na lang. Ang economy nga non-aircon 275, ang economy nga aircon 335, kaya ang first class 385. So dira ka ma-add-on sang 60 and 80. 60 to 70, between 60 to 80 no ginalantaw pa to. Amon Axel Marlon ang parayag ni Mr. Frank Carbon. Isa pa gid nga ginapanugyan niya sa mga manugsakay nga mas early o kung temprano pa sa inyo target nga sakyan nga schedule dapat nagkamudira sa puerto kay di damo sang mga ginapatuman nga regulation mo especially pag check kay ginasiguro gid do sa mga fast track operator kaya ginasiguro man mismo sa puerto nga kinahanglan may mga ID na ipresentar nga indeed residente no sang Region 6 kag hindi taga Cebu ang base para maglusot diri Axel Marlon sa aton sa Bacolod amo man dito sa bahin sang Iloilo. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-aksyon aksyon at tayhupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:41, salamat Aksyon Art, report gikan sa Bacolod City Hall. First batch ang ato sa monitor sa live stream. Argel Joseph Bernales Daha, arama si Toto Aaron Lavaro, si Treb Rivera, Kasinta Emilia de la Torre, Toto Donde Blanca. Bayong hapon lang, pagrit lang si Hil Binyas and family of Batos, Calamba. John Marie Salarda, Kasinta Remo Cervella, Rodel Alfonso from Das Marinas, Cavite. Basta na ka sa ato sa mga manok na, okay lang? Philip Alonsagay, thank you sa pag-monitor. Elma Blanca Flor, JP Tadena, check attendance ko no. Araman si Heaven, Todo Romo Pasaforte, monitor sa downtown, Harris Wright, bayong hapon action. Okay. Si Hover Pestanio, mangkot-kotan ni kami nga mga truck driver halin sa Cebu. Hindi kami katabok sa Iloilo. Paano nilang analang ning karga namon magkaladunot? Ini. Depende sa Iloilo, no? Kung basi mayara sa pagsulundan ng Iloilo, bla. Pero sa sa province of Negros Occidental, mayara man sila pagsulundan nga ginadihon, no? Basta halin sa Cebu, medyo stricto gawa mga kaprobinsyahanan. Kaya ang Cebu, isa sang ginakilala kanya nakabig na subong epicenter sang COVID-19. Merly Dorido Magallanes, thank you. Jocelyn Libo Ondispoho, si Cristia Buenafe, Hacienda Casalagan Antipolo. Dennis Richard Timor Roma, watching from San Enrique. Pirit Comigo ko Rejan Tan Villalon from Barangay Purisima.
Banwa sa Manapla. Adrian Tilog Naida, Josie Herson Lapinig Honyo, para si Toto Siloso, monitor ko di samtang nag-drive. Alayo din sanggin biyahe ni Toto Siloso, sabay do magiti ni siya. Al 5 de Noviembre, Kamatso si Bunga Herman, kagaodi dari sa Barangay Hagibit. La Carlota Sri, thank you, God bless, thank you. Jeffrey Rodriguez, ganit ko lang, Sir John, happy birthday sa 3J's Electronic Shop sa Isabela. Si Joe Ronquillo Salviejo, pa-shout out galit tropa na muna. Si Hans Christian Ingada II, permigi sa kapamati. Si Lidonia Santillan, watching from United Kingdom. Nonoy Castillion Jr., asla ko tanong title sa background music. Nalipat ko isang titulo sari. I-check ko to sa akong saring listahan. May ato ko to spiya kong listahan. Si Kasin Kasata Christian Hinovea, tamiyaw ko lang Hinovea makalip sa family. La Carlota Siri, Romulo Hepti Lamang, always listening. Intangob, tamiyaw ko lang sa Fast Track La Casillana, si Elena Villases. Taran-taran nga mga taga-barangay Tangob, kabarangay ko. Ronquillo Simeon from Abuanan, Bagos City. Genevieve Pahilanga, Cecilia Oleo, watching from Cebu. Labayan Eduardo Jr., mayang hapon. Marian Hinovea, good PM din nga lugar nga Hinovea. Dihay, Tango Bacolod. Joey Dokto, labi na gid sa Dokto Barbershop. Joey, si Toto Joey Dokto, ni galing, akato sa nga Barbero, Blasona. Si Joey Dokto, sa Dokto Barbershop sa Central Market. Din ang barbershop no Toto Joey man, Daragapon Central Market. Karkar mana ay, great ko lang, family by loan sa Banwasag Bidalbagan. Si Nov Shine, Rick Lee, Alin Transporto, Joy Lenlen, Tatay Moroy, Nanay Leti, Mama Edna Lapar, Bayaw ko Inday Rolina Transporto. Advance happy birthday, Buwas Action Marlon. Salamat. Wilson Tihidor, good PM. Elizabeth Malaka Gabala, thank you. Philip Laurente, Minuyan, tamiyaw ko lang dara sa Barangay Mansilingan, Mr. Rudy Cathedral. Si Rofi Libran, watching from Kabangkalan City. Si Gerard Sulog, Araman. Si Emilia de la Torre, Binda Damen Minda. Always gid kami ka-monitor dari sa may Banwasang Kawayan. Ronald Pasi Recalde. Basta lang ko na kay Camilla Recalde sa Kipot, Barangay Filisa. Alas 5:45, balikan ta naman ang iban dugay-dugay ha. Ari nang pinakabago. Kaga pinagka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, nagapabakod kaga nagabalanse. Sa mga sistema sa ato sa lawas, ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Amo na nga ginabalanse niya. Ang balancing effect, nagabalanse sa acid, kag alkaline, sugar, cholesterol, nga hindi magsobra. Kanabo, hindi man magsobra kataas. Ang Evergreen Herbal Capsule may sangkap nga turmeric nga makabulig, pakupos ang hubag, kag nagabulig man tunaw sang bukulo kon tumor, benign man o kon malignant na. Ang Evergreen Herbal Capsule gintingob nga puwarsa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Sa dugang nga kasayuran, pwede ka maka-text kay Doc Crispin Hico 0910-126-4595. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba.
Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19, naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilan. Ayan, Dondon Piliado Iliken, thank you. Marilo Villar Tanaman. Si Donato Abuanan from Cavite. Marilo Villar, okay. Sir, wala sa sang life extension. Mangkutontang ila sa nga opisina. Kaya kunis kay subong daw di pagid tanto, wala pagid nagbalik sa normal eh. Mas maayo kon kadto ka sa klinika kay Marilo Villar. Arang klinika nila dari sa may GS Taban Building diho, dari sa may Lacson Bla. Sa corner sa Burgos Lacson, lapit lang. Ari di sa area sang kon magtubang ka sa south. Ari siya sa left side sandalan. May tinaga na ang life extension. Ara na sila ila sa klinika. Mayara sila laban-laban mayara na available kit. Sang nga life extension vitamin D3. Okay, salamat Marilo. Embong Diocampo, salamat. Joel Aligato Jimenea, watching Cityville. Dino Alik, araman si Don Ricky Makiling Lacson. Musta ka na Don Ricky Makiling Lacson? Oh. Aro Ortega, watching from Riyadh. Josimong Caltorilla. George Garga Siran, keep safe. Okay. Olive Prado Gargaritano, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Salamat kid, la 5:54 na. Dabo patatani sang mga nakalinyada ng mga balita pero galing kulang-kulang ato sa Netsyempo. Sige lang. Tutok ka mo karon sa Action Farming Line ha. Lasa alas 7 to alas 9 with action na Brian Morden. Sa ibang pagkisa rin ang mga balita. Santon Plus Herbal Capsule, puno sang anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties, nagapakupos ini sang mga naghubag nga parte sa ato sa nga lawas. Ang Santon Plus Herbal Capsule, damo sang mga scientifico nga nagapamatuod sa nga makapagbuligid sa pakupos sa mga naghubag nga arthritis. May ka mo prostate problem, heart enlargement, may asthma, sinusitis, fatty liver, kagaba mo pa. Mas maayo ko ng Santon Plus inyo barisan sang may TC. Marang may TC mo di sang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, nagabalansi, kag nagapabakod sa ato sa immune system. Nagatapna sa tanan-tanan nga mga infection, ubosipon, trangkaso, TB, pneumonia, kaiban pangabalatian, may TC, Santon Plus Herbal Capsule, kampiyon nga kombinasyon. Ideng nga duha, pwede mabakal online, pwede ka mabakapadeliver sa inyo sa nga balay, bagi sa www.kalusuganyan.ph o kon sa Kalusugan Facebook page. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang ginmunutang power interruption makason sa June 28. Mga lugar ni nga sakop sa Seneco, mayara sila sang maintenance nga patigayunon. Pag kayo kay normal ini, maintenance activities will be conducted on June 28, Sunday. Buwas ina nga adlaw, 6 a.m. to 6 p.m. tibot sa lingon 12 oras ini. Ang areas affected sa may barangay Sumag, SF1 from Sumag Substation to Sumag Highway, Hall of Ponta Taytay Road, kalakip ng VMA, Sumag Highway, to Medalya Elementary School, malapit sa Sigasco, Barangay Pahanokoy Village, NHA Housing, Barangay Road from Banga Tumaro to Barangay Kabug, along Circumferential Road from Araneta down to HJR Prawn Processing, boundary of Bago City and Bacolod City, including Fiesta Home Subdivision, Porok KBS and San Sebastian Village up to Ponta Taytay Elementary School, Barangay Firmville Executive, Villa Maria Reina South, Banga Tutong Hacienda Idmar, Andumanan, Barangay Filesa, Porok Maasin and Porok Santa Rita Dulao, Porok Tumpok and Porok Overflow, Blumentritt. Sa SF Tunoman from Sumag Substation along Ab 100 Road, Sumag,
Pakanto sa portion sa nga bago, Barangay Tabunan, Santa Clara Subdivision, Kitty Place Resort. Barangay Dulao, Maria Elena, Quiet Place Resort. Barangay Atipuluan, Barangay Abonan, Saison Pegere, GC&C Crusher. Porok Sambag, Porok Cadena de Amor, Porok Rose 1 and 2. Aba na ang pila ka mga apektadong area, importante din nga mahibuloan sa ato sa mga aksyon para makapreparar sila. Kaya magalasay sang aga, basta Domingo, kalabanan na muok pa ng tulog. Manara ya sa kaagahon ang dami muok tulog mo. Di ba si Waik Balong Iban, lapabugtaw nila. Way nakali. Ligom dulom sila sinisunod balay, kaya bante may time. Bisan na size na sang kaagahon. Labi na kung may galom, dulom pang langit. Pasikibot ba lamang ka-aksyon natin? Sige, alas 5:58 sa Action Radio Philippines Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Inyo pala tuntunan Action Reports Afternoon Edition. Magabalik na naman sa Lunes. Salamat sa tanang-tanang nga naka-aksyon natin. Nagasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar sa technical control. Naging kaupo na ito na Action Henry Spulgar with Action J.M. Baikin. Ako naman Action Marlon Herabaya. Keep safe always. Happy weekend. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentar